sa aton mga utod bala sa tuig 2021 hindi ka mo magkalipatan nga may libre kita nga medical check-up, may libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Importante ini libre ha, para may balaan nyo kung ano ang ginabatyag ninyo. Dira sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy bakal gi kamo sang ila produkto kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Kung ini siya rekomendado sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase. Kay sa iban nga kapungsuran na panawag sini sa iya Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa inyo kalawasan kag nagadipinsa siya sa kung ano man nga pamalatian nga mahimo magtapik pa sa inyo sini kalawasan. Life Extension Vitamin D3 mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kadasig sang inuras ba ginamonitor naton ang norte nga bahin sang probinsya. Pero daw makanay-kanay, tulo talitya nagatupa. Ti halos tanan preparado na. Hindi guro katulog mayo no? Ang taga-Talisay sila Victorias Ibi Magaluna pasaka. Bangod kon magbubo ang ulan, gapaabot-abot sila nga bas sumaka naman ang tubig. Amo nang ginasiling ko bala, ang alagyan sa tubig kung kaysa natabunan na. Gipatindugan sa mga dalagko nga mga establishmento komersyal, may mga ginpadira na pila kalagyan sa tubig. Ang natural bala nga alagyan sa tubig, pag-abot sa tion nga mapurtigid ang baha, maagi ginasaliwat sa natural nga ginagyan niya. Bisan tabunan no pa na, kaya mo na sa una ginagyan sa tubig, subong mga dlagko nga building na, agyan niya gyapo na. Amo ina ya. Kaya ti, ga moderno na, ang tanan-tanan kapatindog na sa mga building kagiban pa, nga natabunan atong mga alagyan sa tubig. So kung ang tubig galin sa bukid, da sa magi, sa kinandan nga alagyan, wala na mo. Wala na sang gakapot tubig. Wala sa gasuyop sa tubig. Kaya ang lagko sa unang nga mga kahoy, pinamulod na. Timbag ko nga tubo subong, tidugay pa na sa kagkawid sang bulyom sang tubig. Gusto man to ang palayag sa pila ka mga opisyal sang norte gabahin sang probinsya nga hindi lang magtanom sang kahoy, kundi mapatubo gig kahoy. Muna sa panahon ni Marcos na, hindi ka kagradwar kung hindi ka katanom kahoy, importante ina kayo. Di galing, may mga bintahusom ang kita nga mga utod, mga illegal loggers, sila inagmanggad, ang nabilin daw, sa nalupaan, nalupyakan, amo yung naganto sa bahay. Sila ay nagmanggad, nagpatindog sa dalagko nga mga mansyon, pobre na ton nga mga utod sa nalupyakan iya, asos. Subong yung mong ganto sang baha. Kung saan umapunggan ina, wala ta kaibalo. Kaya kung magtanom ka sang kahoy subong, sus, 10 anyos, 20 anyos ka magtubo. Okay na lang na para sa buwas ng vlog sang naulihing henerasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na sa panahon sang pandemic. Kung wala kasinuptan, sus, labi na gid sa mga mangunguma, maka-experience kagid sang kapigaduhon. Nubo pang produksyon mo, amo nang siling naton nga sini nga tuig, dako ang mabulig sini. Gamit kamo sang unique complete fertilizer. Bangod, ginapataas. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon Radio Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasilungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag-adlaw nga pagpangabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sigsay ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, kagayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman bus nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Unang roll call na ton karon nga kagahon kay Alex Muntisa, kay Milili Oligo, kay Benjamin Entong Bilyar, kay Marivic Morpe, good morning, kay Leo Sukamo, kay Maria Teresa Bulaklak, kay Rune Sidayon Gordon, kay Pinky Saldibarda, kay Sparrow Scrapyard, kay Lorito Armas Bidaha, kay Lisa Castellano Parungaw sang Cabanatuan City, good morning, kay Edwin Pinidada, kay Erwin Gonzales, subuman kay Bret Hart Tunato, kay Lito Sicondes sang Kingdom of Saudi Arabia, kay Ruel Dison sang Japan, good morning, kay Moon Lisay, kay Macario Losoriaga, good morning man, kag kay Imbong Diocampo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ginabangigan na karon sang pila naton ka mga kauturan ang nagakatabo dira sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Madamo ang mga pananawan, opinyon sa pila naton ka mga kauturan. Ang number 1, pagpamulod sang kahoy. Number 2, pinagusto nga pagpilak sang basura. Number 3, ining pagtindog sang pila ka mga establishmento, negosyo. Nga gintabunan ang mga lagyan sang tubig, kag madamo pa. Pero ang pinakaimportante sa tanan, ang ako nabatian kahapon sa interview na kinanglanon nga magpatubo liwat kahoy. Nami na ya. Hindi lang magtanom kundi patubuon gid. Kalabanan sa tree planting nga ni, pagtanom puli, wala na. Wala kabalo, balikon niya kung buhi o kung hindi. Tikaron niya, bangod sining natabo, patubo kahoy. Ambot sila nga magtanom, kasiguruhon mo nga magtubo. Kung hindi giman siya makabulig,
sa subong nga mga panahon sa ulihing henerasyon posible mapuslan ini sang aton sini kaapuhan buwas damlag kung magtulubo na ang pinangutod nga mga kahoy. Amo ni subong ang concern gid kag ang inigo ang norte nga bahin gid sang probinsya sang Negros Occidental. So kinanglan magugpong na ang tanan nga mga alkalde kabanuhanan sa norte nga bahin sang probinsya dapat pungkuan nila ini upod sa kay Gobernador Bong Lacson kay hindi lahog-lahog nga problema ini. Samtang kalakat ng panahon nga daan siling sa pag-asa inasod-asod nga bagyo iniya wala pa bagyo ha. Wala pa bagyo nga nagluntad pero siling sa pag-asa inasod-apod bas posible 4 ka bagyo ang asod-asod nga magasulod sa pungsod Pilipinas. So kinanglan preparasyon gid kabudlay no. Na hindi ko ma-imagine kung anong kahimtangan sang aton pumuluyo nga sa tungang gabi bla gagunos gagasaka ang tubig. Ambot kung anong batyagon mo sa una Bacolod kagi man na. Ang bilog nga Bacolod sus didto pa kuya sa Barangay 4 ano-ano lang yang swimming pool galutaw kaya mo. Tunga-tunga sang balay tubig. Inapanghigot mo lang nga gamit sa babaw atop. Kaya daw laputon pa sa tubig. Ano nga tuig to? Remember ko pa to sa Suerte. Muna hindi lahog-lahog niya. Bumuylo ganin tubig sa bukid tapos gid. Tiyan mo na kung wala sang gasagang, wala sang gasuyop, alis grasya gid. Na pananaw na ito buwas damlag. Ti kinanglan, ti buhi naman ang mga pagkaayos ang drainage system. Kagiban pagid gastuan gid. Kinanglan sa mga banwa kag syudad ang norte nga bahin sang probinsya. Agod bisan paano kung ano man nga mga kalakasan ba nga magtuhaw buwas damlag, at least hindi gid man sa matap na mapahagan-hagan naton. Nga hindi gid mahulan ang aton pumuluyo dira sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Standby, mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine.
Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa Hong Kong, good morning. Kay Rima John sa Tingasin sa La Castellana. Kay Joseph Pacifico sa San Enrique. Kay Anne-Marie Alvarez Villanueva sa United Arab Emirates. Kay Antoinette Piliado sa Canada, good morning. Kay Warren Regalado sa Jinsan. Kay Vicente Salazar, kay Rinan Payunggayong, kag kay Ed Hilado, good morning man. Kay Lily King, may lang nga pag-monitor, tagsagid ka kaagahon. Mabalik ako dugay-dugay, unahon ko lang ining isa ka 5 minutos nga paid program. Please stand by. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan pagdayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Lupus East, Kimart, kag Negros Grace Pharmacy. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na, morning lada. Kay Eduardo Labayin Jr., kay Pelinora Oliveros, kay Sinica Mahilom, kag Dodge Dalida. Diri kita, pasudlon tang balita sa puwersa sa ngaton kapulisan, Police Station 2, may person of interest sa pagpatay sa isa ka persona sa Barangay 2 Nagligad nga Enero 1. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office. May person of interest na ang Police Station number 2 sa posible may angot sa kaso nga paglutang pagpatay kay Jomar Pahamutan alias Ago, 27 anyos soltero, sa Poroksigay, Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Kung mo Action Fred Badumduman, si Pahamutan ang gintiro sa tong Enero 2 ang kagahon sa Poroksigay sang riding in tandem gamit ang kalibre 45 base man sa pasiyo kag slag nga na-recover sa Police Station number 2.
Sunod kay Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2 Action Fred, nga posible may kainit ang persona nga naglutang sa biktima. Bangod may mga previous sining kaso, nagligad pa nga mabinulan nga ini siya ang ilutang nga wala man gani magpanugid ka mag-report sa kapulisan nga sa uli nagpulo panago ini kag nagbalik lang sa bulan sa Nobyembre, nagligay ka tuig kag plano kung tani mapamanila agad mag-ubra antes matabo ang insidente. Mayara, kita kadalma naman actionary person of interest na posible amo man niya ang nagtiro ni siya last August para sa may purok sigal ugaling lang wala niya niyagin pa record ulit ka amo niya nga man ginapadalman sabay nga mag-cooperar ko nga pamilya nila sa pagpasaka masang taygo nga kaso amo nang sa mga possibilities naton kay tungod man nga that time nga yung tiro siya wala siya naigo posible na duntan siya kaya ginabantayan kay ang last natong information last week pang November last year da siya nag-pauli dira sa may Purok Sugay kag according sa iyang asawa wala na siya ganit kagwa siyang panimalay posible may ginapanaguan siya posible kung try ang actionary ang aton ning isa nito mga motibo natin kay tungod according sa asawa nga napasimangdan siya nga isa sa mga gapanugid dira sa mga previous ko rin ng mga nakop at sa mga other units man kaya muna nga doon na imita ni siya kag possible nga nagatira man ang mismo ang nag-tiro sa iyan. Although nga drug personality ni siya actionary, kamo niya ang statement man siya nga asawa ni. Pati amo ni aton nga ginakuha ng mga information kag gina-validate naton sa mga motive yung ginatutukan naton kay may background man ni ang victim nga isa ni ka drug surrenderer kag may mga records man isa sa aton actionary regard sa pag-surrender niya. Posible nga ginabantayan sa sangyan na kontrada posible. Maraming mismo nga lugar. Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Good morning lada kay Larry Rico. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kay Lisel Fernandez sang La Carlota, kay Mert Rupo, kay Ares Tagalugon, kag kay Juksan Landingin, good morning. Ari ho, sa aton mga utod maayo nga panugyan, base kon may mahikapan kamo nga bukol sa lawas. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Daligid lang, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 5-12. Una nga bula, resulta 5 kag 12. Second draw, kadua nga bula, 22-1. Ikadua nga bula, 22 kag 1. Third draw, ikatatlo nga bula, 12-25. Ikatatlo nga bula, resulta 12 kag 25. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 15,840,000. Are ang resulta in any order 10, 44, 33, 28, 42, 4. Resulta sang 649 10, 44, 33, 28, 42, kag 4. Sa ilo kita 658, ang jackpot 150 milyones,
905,063. Resulta in any order 22, 30, 28, 39, 5, 19. Resulta sang 658, 22, 30, 28, 39, 5 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Sige. Good morning da kay Noel Amar. Mayong aga lang May lang pag upod sa aton karon nga kaagahon. Kay Parkon. Good morning man. Mayong pagmonitora. Upod-upod lagi ta kay Aida Alunan. Good morning man. Ariglado, mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sagsay ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kit Robert Hilsinger sa Brisbane, Queensland, Australia. Kamusta ang Australia da? Kay Maria P. Marabilia, good morning. Kay Rosana Orquia, Espanyola. Ariglado dire kita sa report naton sa City Hall. Bacolod CDRR imo liwat nga pag-ausisaon ang ginaduso sadto nga drainage master plan sang syudad. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, pag-ausisaon na Executive Assistant Jomari Vargas, ang cluster head sa Bacolod CDRRMO, ang ginaduso sa Action Fred nga drainage master plan para sa syudad sa Bacolod. Ini matapos nga gintugenan man siya ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga magtukod Action Fred sa isa ka body o kon grupo nga magtutok kag liwat nga pagtun-an ang drainage system sang syudad. Ini matapos ang damladlang pagbunok sang ulan diri sa mga syudad nagdigad nga Biyernes nga Action Fred nga nagresulta sa pagtaas sa pila ka mga area sa Bacolod City, lakip man sa pila ka mga LGUs sa Northern Negros. Pero nagapasalamat Action Fred si Vargas nga pisal sila tabo, wala natamaan ang Bacolod City magkatuhay sa sitwasyon. Sa pila ka mga lugar kangay sa Silay, Talisay, Victorias, kagbanwas ang Ibi, Magalona. Ginpahayag ni Vargas nga mag-imbitar sila sang grupo sang persona Action Fred nga mayara sang ihibalo angot sa drainage. Gintagaan niya nakukuhan nga maforma kami liwat sang daw grupo o isa ka body. Mag-studio sinikiti, karong ko to sokton ko to sila din atong inyong drainage master plan. Panumdaman mo nagyara na sila ginasugid, nagligad itong atinuogid drainage master plan. Dapat yan sa Executive Assistant Jomari Vargas. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Numita Tamita Victorino, good morning. Kay A.G. Bilaho, kay Chris Megador, bao si Andrew Juanitis, ari siya, aga pa siya nagbugtaw. Mabalik ako pagkatapos ini.
Cellphone Plus Gold. Ako galit si Sir. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Ay Ide Ismakilan kaganhi isjesang Switzerland Kamusta da? Tugnaw man sa inyo? Amon niya. Daw sa iban nga pungsod man tugnaw man, uyop sang hangin. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay anong kalindangan. Responsable at ang balita, kagdayon nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman Roldan Rabilio, kay Di Anton Diaz sang Patria Village, kay Warli Tunisia, kay Christine Humampit sang Don Salvador Benedicto, kay Jenny Olceser,
kag Dilia Liabe. Upod sa ato na, karon nga kaagahon. Diri kita, balita naton sa Kapitulyo, mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, wala pa sang ginpalayag ga pondo sa COVID-19 vaccine. Balita Kapitulyo. Detalye sa niyo po kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Wala pa sa nga banwa ako na syudad sa Negros Occidental magluwas sa syudad sa nga Bacolod ang nakapalayag nga sila ang may pondo para sa pagbakal sa nga bakuna kontra COVID-19. Inigin palayag ni Governor Bong Lacson sa interview sa Action Radio Bacolod. Una na nga din palayag sa gobernador mayara sa 27.5 milyones pesos nga napainayauna ang gobyerno provincial sa Negros Occidental sa saring plano pondo inihalin sa Provincial Disaster Risk Reduction Management nga talatapan sa bahay naman niya sa syudad sa Bacolod. Naglikan laugin palayag ni Mayor Bing Linardia nga mayara sila sa 300 million pesos na napain para sa siling plano. Angot siri sa babot nga Enero 13 masunod nga adlaw may sa patigayunon nga virtual meeting si Governor Bong Lacson sa mga alkalde sa Negros Occidental agod to nga hambalan ini nga plano. Ang kaaksyonyugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na kay Jose Vidal alias Gamay sa Barangay 39, hinatambyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal, Takuling. Good morning man kay Isabel Isblaca. Mga blatter entre pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, priso karon sa police station number 2 ining apat ka mga persona matapos nadakpan sa illegal nga panahor sa Purok Kagaykay, Barangay 2. Diri sa syudad sa nga Bacolod, ini sila amo Sanday Willie Murillo, 59 anyos, kaga Henry Murillo Jr., 33 anyos, doon sa nagapuyo sa Purok Cereza North, Barangay 3 diri sa syudad sa nga Bacolod. Nadakpan man ining si Virgilio Villalon Jr., 43 anyos, ang Purok San Jose, Barangay Sumag. Peter John Iral, 40 anyos, ang Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport. Ining apat aksyon na Fred, sunod diri kay Police Lieutenant Joven Mugato. Ining apat na aktuhan sa mga kapulisan nga nagapatigayon sa nga illegal nga panahor while roving ang mga kapulisan. Akto nga nakuha sa mga suspect ining tatlo ka pisoson silbing Q-coin kag ang kwarta nagabalor sa 278 pesos silbing bet money sa hampang tumbo. Iring apat ka mga persona sa karon aksyon na Fred ang priso sa police station number 2 kag nagapangatubang sang kaso violation sang PD 1602. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Good morning da kay Robert Rama, kay Roselyn Tanalgo, Pilisardo Canusa, kag Grande Artiega Santisas. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan. Las 5:57. This time check is brought to you by Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Good morning na kay Elizabeth Malaka Gamala. Happy birthday ko no kay Jacqueline Pachero karon nga adlaw. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. May Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.